Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We're
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo. Agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Lunes sa inyong mga kauturan. Dayawon naton ang Ginoo sa padayon nga mga bendisyon nga iya ginabubo sa aton. Yari na kita sa ika-25 nga adlaw sa bulan sang Oktubre. Magkalipay kamo kay iya kita. Ang tanan nga nagaalagad sa Ginoo magkalipay. Magdangop kamo sa Ginoo agud iya kamo nga buligan. Pangitaan ninyo ang iya nawong sa gihapon. Mga muyo kita. O gamhanan kag walay katapusan nga Dios, dugangi sa amon ang pagtuo, ang paglaom kag ang paghigugma, kag itugot nga matuman namon ang imo mga sugo, agud madangat namon ang imo mga ginsaad. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 13, versikulo 10, tubtob 17. Kag si Jesus nagpanudlo sa isa ka sinaguga sa adlaw sang pahuway. May isa ka babae didto nga may espiritu nga nagamasakit sa iya sa sulod sang 18 na katuig. Buktot na siya kag indigid makatadlong. Sang pagkakita ni Jesus sa iya, gintawag niya siya kag ginsingganan, "Babay, nahilway ka na sa imo balatian." Kagintungtong niya ang iya mga kamot sa babae, kag sa gilayon, nagtadlong ini siya kag nagdayaw sa Dios. Apang nangakig ang pangulo sang sinaguga. Kay si Jesus nagpangayo sa adlaw sang pahuway. Ang pangulo nagsiling sa madamo nga mga tao, "May anom ka adlaw sa pag-ubra. Sa sina nga mga adlaw magkari ka mo sa pagpabulong, pero hindi sa adlaw sang pahuway." Apang nagsabat ang Ginoo sa iya, "Mga hipokrito, hindi bala ginahubaran sang tagsa-tagsa sa inyo ang iya baka o kun asno sa pasungan sa adlaw sang pahuway? Kag ginapagwa sa pagpainom. Kag yari ining babae nga kaliwat ni Abraham, nga gingapos ni Satanas sa sulod sang 18 na katuig. Hindi bala siya dapat buyan sa sininggapos sa adlaw sang pahuway?" Kag sang masiling ini ni Jesus, nahuyan ang tanan niya nga mga kaaway, ang tanan niya mga tao na lipay sa tanan niya katingalahan, nga iya ginhimo. Mga utod para sa aton giya sa pagpamalandong, aton pamatian si Sir Alex Viaje, nga among magabasa sa mga reflections nga ginpadala ni Dr. Slade Garson. Maayong aga kag welcome sa aton programa, Sir Alex. Maayong aga si Sir Ameline, kag sa tanan naton nga tagpalamati sa sini nga programa kag istasyon. Sa sini nga ebanghelyo suno kay San Lucas, ginsaysay kung paano ginayo ni Jesus ang babayi nga nagakuko sa adlaw sang inog pahuway. Si Jesus gamhanan
kag may kasaranggid nga magpang-ayo sa mga nagamasakit ukon may mga kapansanan. Dugang sa mayong balita nga amo si Jesus, nagahagad sa aton nga padayon kita sa pagbulig kag sa paghimo sang maayo para sa kayuhan sang aton isig katawo. Si Jesus suno sa ebanghelyo, nagbuhat sang maayo, bisan pa sa mata sang iban nga tawo, ilabi na sa mga pangulo sang sinagoga, hindi na eksakto nga magpamulong si Jesus sa adlaw sa inogpahuway. Mga utod, si Jesus nagatudlo sa aton, nga kung kisa sa aton kabuhi, mahimo nga papilion kita sa duha ka bagay. Ano bala ang imo pilion sa duha? Ang maging insakto o kon ang maging maluluyon kag mabinuligon? Sundon naton ang ehemplo ni Jesus. Yadto ang naging maluluyon kag mabinuligon, labaw pa sa pagiging insakto. Mga utod, padayon kita sa pagpangamuyo nga kita mga buhi sang wala kahadlok, kag hilway sa mga nagapahog, ukon sa mga nagapugong sa aton pagbuhat, sang maayo sa aton isig katawo, ilabi na gid yadtong labing nagakinahanglan sa aton kaluoy kag bulig. Kabay pa, sa bulig sang balaan nga Espiritu Santo, nga aton inimabuhat para sa aton maeksperiensyahan kag mabatyagan ang matuod nga kalipay kag kasadya sa aton tagipusoon. Kabay pa. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kaghangkon ang ginatudlo sang aton katisismo. Ano ang sadsaran sang dignidad sang tawo? Ang dignidad sang tawo napasad sa pagtugas sa iya sa imahin kag larawan sang Dios. Kinahatagan siya sang espiritu kag walay kamatayon nga kalag. Intelihensya kag hilway nga kabubuton. Sa diin ang tawo napahamtang sa Dios kag ginatawag sa kalag kag lawas sa walay katapusan nga pagkabulahan. Ang Katisismo. Ang Katisismo. Ang Katisismo sang aton simbahan Katoliko. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Maria Fe de la Piña, naga-star sa Barangay 32. Kag nagapasalamat gid ko sa Bombo Radio, kag ginisla na ako nga radyo, kag may kahilwayan ako sa pagpamati sang istasyon nga akon gusto. Kag salamat gid sa 1,000 pesos nga ginhatag nila nga financial, dako gid nga bulig sa akong pamilya. Kag salamat gid ko sa Bombo Radio, basta radyo, Bombo number 1. Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 29 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mayngaga Pilipinas, Mayngaga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na mga kabiran sa ato riyaga para tuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong, Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 25 na kita sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dolsorelia. Update naman ninyo kami no tubtob sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pila ka mariga panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subuman mga balita sa sports kag mga balita gikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong nga aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents ano bala pila ka mariga pangunang mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan pila iya ka mga riga pangunang nga mga balita aton iya nga paghahatagan sa pagtamod no subong sa sining Lunes nga edisyon sa aton iya
iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sa aton nga mga kabombo, una kita sa pilaiya ka mga nagapanguna nga mga balita local sa subong iyang aga, mga chiker naman kita sa aton nga sitwasyon diriya sa aton nga palibot sa syudad sa Bacolod. Today is Monday, katapusan na ni nga simana sa bulan sang Oktobre, kay ti petsa 25 na kita, no? Grabe, sa aton nga mga kabombo, do ka san-o lang sa aton nga mga kauturan, no? Ang aton lang nga mga inadlaw, do ginaalas lang. Amo ni blang ginambal, no? Ni balang kadasig lang gid, no? So kung mag Christmas countdown kita, it's 61 dias na lang mga kabinan, kag magadili celebrar na kita sa adlaw sang Paskwa, no? Wow, 61 days more to go kag Christmas na. It's October 25. So sa mga kauturan ta, sa mga kabombo naton, subong naman iya nga aga, ma-update kita, no, sa sitwasyon sa aton nga palibot sa syudad sa Bacolod. Ma-update kita sa COMELEC, no? Kamustahon ta naman ang registration, kay balik ang registration sa University of St. LaSalle. Ang pila, no, sang pareho na bala sang nagahinga post ang registration sang tinalikdan, kumparar mo subong pareho lang. Damo pagid galing mula nakaparehistro, mo pagid naka damo, no, sa mga kabombo naton sa ato diya nga mga kauturan, no? So grabe. Parte pa ka damo, no, sa mga kauturan naton, no, sa aton iya nga mga kabombo ang wala pa iya naka parehistro. So subong ho nagapila sa sa gwa iya mga kabinan, no, sang University of St. LaSalle sa aton iya nga mga kauturan. So damo-damo to, no, ang ini sa mga kabombo naton, puwerte ka damo sang mga nagaparehistro sa karon. Ang pila ara na sa gwa, no, dampi ya sang doctors hospital, imaginabla yang pila to pato sa ang entrance to sa gwa sang University of of St. LaSalle. Amo na siya kadamo sa mga kabombo naton or sa aton iya nga mga kauturan ang mga nagapilila, no? Try to imagine. Amo pagid na iya ka. Amo pagid na wala makaparesto ti kalabanan ng mga kabataan, no? Mga kabataan amo ning kalabanan nga yara dira sa gwa, no, sa aton iya nga mga kabombo. Anyway, sige, no, chikero naton karon, no, sa mga kabombo naton sa aton iya nga mga kauturan ining nagapadayon, no. Una naman, Lunes na Lunes sa mga kabombo ta. Lunes na Lunes. So hibalo naton kay manti ano na ni ha, sa katapusan nga semana. So subong again ang satellite registration yara sa USLS from October 25 to 30 until na ni sa Sabado. Alas 8 sa aga tubtob alas 5 sa hapon. So anom kaadlaw nga registration yara na. So kabay pa nga bawang pag abita na gani, hindi na dinaguso, no, sa aton yung mga kauturan. Sige, hibalo naton sa aton yung mga kabombo ang updates ini, no, chikero naton sa aton yung mga kauturan. At subuman sa dugang pa nga mga balita, no, balita ang shooting incident naman pero nagluntad ni sa Don Salvador Benedicto. Hibalo man naton ang pinaka-latest update kag ang pagkakasalistahan, no, sa drugs watch list sa kay Aray Councilor Kanotan. Sige, no, hibaloon ta kag subong man sa dugang pa nga mga balita, no, ang Manila Bay ti every Friday saraduhan, no, kay nagaserbe nga tourist attraction ining Dolomite Sand
nga kon dapyahan sang balod ti magkalawash out. Iniado ka inuntel na gini ang asahi isang proyekto. Makon mo na. Anyway, hibaloon tani, kag subong man sa mga kabombo naton, ma-update kita kay ining vaccination, ti ongoing man. In fact, kung tanawon mo sa mga tubtub 1.5 million nga COVID-19 jobs tag sa kadlaw sa November, every day ha, sa Nobyembre, amo ning target sa karon sang gobyerno. Kay subong kung tanawon mo, naganubo na gid man niyang kaso, no? In fairness, 5,279 ang bago nga COVID-19 infection sa report sa Department of Health. Hindi na siya kanton dunog 50% drop gid siya, no? Kumparar sobra pa gani kumparar sa tinalikdan niya nga dunag 1/4 ang sa una ya mga 22,000, 19,000. So nagdubo gid siya. So mga ginikanan ginaganya sa DOH nga magpabakuna versus sa batok sa mga nagkalain-lain iya nga mga sakit, no? Kaga subong man sa mga kabombo naton hibalon ta si Carlos Yulo nakuha ang World Championship gold medal sa vault. So congratulations sa kay Carlos Yulo, na sige kag subong man sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton niya mga kabombo ang pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan diri gid lamang sa aton iya nga panatuntunan sa Bombo Reports first edition. Masobra tunga sa populasyon sang China na bakuna na sila iya sang COVID-19 ng China ha. China na, we're speaking of China na. Dasig sa ila, no? Dito sa ila nagsugod, pero ang vaccination, tiporte man niya ka dasig sa ila, no? Sila man niyang una butwa, no? Ti makaluluoy lang ning iban iyang mga kapungsoran, no? Sa ato niya nga mga kabombo. And sige, ang dito sa Colombia, ang most wanted nila nga drug lord sa Colombia na aresto. Okay, sige. So, amuning mga balita nga ato niya nga diskusyonan diri gid lamang sa aton niya nga palatuntunan sa Bombo Reports sa first edition kag pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita na subong yang aga hambal ko na gani sa mga kauturan ta. Kamusta ka mo dira, no? Mga suki naton mga kauturan ta, aga pa ni nagamalataga pa nagabudugtaw kay mga obligasyon kita aga pa or temprano pa, Lunes na Lunes. So kinahanglan mo ni ginambal early bird catches the worm. So kinahanglan naton nga magmata kita temprano pa or magmata kita aga pa. Na? So nami ginaya basta Lunes nga daan, no? Kinahanglan temprano pa kita subong hindi tatulo pakta ng kalibutan. Bisa may pagpalo panaliti kita ang ma-experiensyahan, no? May tulo-tulo sa kalibutan sang kalangitan naton. So mag-checker man kita karon sa Pag-asa para man sa ato riya nga pinakaulihing lakat sang panahon. Sige, so sa aton iyang mga kabombo, sa nambal ko na, kamusta ka mo dira sa mga monitor sa aton sa 630 kHz sa inyo siningatag sa mga radio dial, kangay stupad ko, ining radyo, mapag-on nga radyo, diri ka mo monitor or kung sa mga kauturan naton sa Facebook Live, tidamo na nagaparisar aga pa. Good morning, sa din ka mo yung bahin, diri sa Bacolod, sa Negros, sa Bugos nga Pungsod, Pilipinas, or mangin sa luwasang pungsod. Siyempre, mga OFWs na mga kauturan, no? As much as possible, nag-monitor gid na iya sa aton diri sa Bombo Radio. So, mabad ko na gani, nag-monitor sa aton diri sa Bombo, no? Pinaagi sa nga radyo. So, kita nyo, mabad ka nga, ay, way ko na amo na nga radyo, ha? Iniyagin hatag sa akon sang AM station do. Kwan, hindi man naman nami, no? O, hindi mayong catch sang signal or hindi ka magkabalaka, ha? Basta ginhatag sa imo ina nga radyo, maski pa wala nakalansang sa isa ka estasyon, basta may matuod ka, ginhatag na sang RMN or ginhatag na sa Action Radio. Dal adri sa Bombo kay islantas ning manami nga radyo. Iniya tuod gidya nga pamaskwa sa inyo, temprano nga pamaskwa kay nga magluwas sa radyo, mayara ka pa sang 1,000 ka pesos nga cash. Okay? Bayluhan ta pa inasang radyo, ang radyo mo, no? Ginhatag na sa imo sa AM station kag 1,000 ka pesos nga cash. Okay?
So, pamaskwa na sa inyo sa mga kauturan ta. Edriya sa Bomboya, damo tayo pamaskwa. Iti magluwas sina sa aton nga mga kauturan, no? Ang aton yung promo diri sa Bombo Radyo. Ining 1-2 panalo promo 2021, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, so hulog lang, no? Kahapon officially, no, ginhype naton, ginlunsyar ang ining promo sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo. So amo ni ginhambal naton nga hulog lang, no, sang inyo sini nga mga entries. Kay kun madamo ka sang entries nga ginahulog, no, syempre dako gid ang imo sini nga tsansa sa pagdaog. Okay? Kung madamo kaya sang entries nga ginahulog, dako gid ang imo sini nga tsansa sa pagdaog. So, aton nga promo, ha? Kay manti ang aton sini iya mga kabinan nga grand draw sa aton iya nga mga kabombo, no? Ang aton iya nga grand draw sa palaabuton na iya nga December 25. Grabe, no? Adlaw gid ya sang Paskwa. So, sa mga kabombo naton kag mga ka-Star Nation sa kaluoy sang Dios, kag sa aton nga pag-inupdanay sa paghalong kag pagsunod sa ning ginatawag naton nga minimum health protocols, amat-amat ta nga nagabalik sa normal ang aton pangabuhi gikan sa pandemya. In fairness, subong kay likely kung vaccinated ka lang, no? Damo mga pribilehyo, especially sa pag-travel. Pwede ka nakasulod diya sa aton sa may syudad sa Bacolod, no? Dayon na gid ang Paskwa kag ang masunod nga mga bombo milyonaryo ang mahibaluan naton, kag masunod nga bombo milyonaryo ang mahibaluan naton mismo sa adlaw sang Paskwa. Again, that's gonna be on, or that will be on December 25, 2021. Okay? So, yari na ang inyo sini nga pinaka ginapaabot nga pang last quarter nga radio promo. Kag bangod nga ini ang nagikan sa Bombo Radio Philippines. Amo lamang ini ang pinasahi nga nationwide promo kung sa din ang premyo mismo ang nagahulat sa mga winners para sa adlaw-adlaw nga cash siyahan. So magasugod na ang 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw, balde-balde pa premyo na, may cash siyahan pa. As per approved ini siya sang DOH FDA CFRRR permit number 1553 series of 2021. Again, 6 million pesos in total prizes nationwide. Na, isa ka winner sang 1 milyon ka pesos ka cash para sa aton grand prize. Who knows, ikaw na ano, kung mag-join ka. 4 ka mga winners sang tag 50,000 pesos per regional winner para sa grand draw Luzon, National Capital Region, Visayas, and Mindanao. So, guaranteed prizes in 24 key areas. Ang first prize is 15,000 pesos. Ang second prize, 10,000 pesos. Ang third prize is 5,000 pesos. Sa ato niya nga daily winners sa kada Bombo Radio kag Star FM station, 3 ka daily winners kada adlaw, 15 ka winners kada semana, sang tag 1,150 pesos bilang total prizes, no? Meaning 500 pesos kay cash kag 650 pesos nga gift pack. Lunes to Biyernes sa sulod sang 7 ka adlaw sa sulod sang 7 ka semana rather, no? So, good luck ha sa inyo sa mga kauturan naton. Sa liwata, agod nga makapasakop ka mo
ti magbakal kita sa mga required nga mga proofs of purchase sa mga sponsors sa mga supermarket, no, groceries, kag sari-sari stores nga malapit sa inyo sa nga lugar. Magasugod ang promo, no, sa nagsugod na kita rather kahapon sa paglunsyar kahapon, and then ulog na kamo, no, kay again sa isulat nyo dira ha, sa inyo nga puti nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon. Imo sini nga name, pangalan, address, signature, contact number, proof of purchase, week number, syempre week number 1 kita, title sang promo, kag ang ngalan sang Bombo Radio o Star FM station sa inyong lugar. Okay? So, isaraduhan sang mayong mga envelopes, agod nga hindi madula, o kung mahulog ang proofs of purchase, nga yara sa sulod sini ha, adlaw-adlaw may chance sa ikaw nga magadaog sang dalag ko nga mga papremyo Lunes to Biyernes. So, ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyong lugar. Bantayan man ang mga special designated drop boxes nga malapit sa inyong mga pulian nga i-announce sa mga programa sa Bombo Radio kag Star FM stations. So, sa liwat, sa aton nga daily winners, umalin Lunes to Biyernes, dapat nakatutok ang inyong mga radyo, no, sa Bombo Radio at Star FM, bangod mahimo nga magabutan ang inyong mga entry bilang 3 ka mga daily winners para sa instant cash kay gift pack nga 1,150 pesos. Sa liwat ang breakdown sina 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sa gift pack. So meaning, mayara ka isa ka winner sa daily draw naton 1,150 pesos. So, sa liwat, sa mga kabombo naton, adlaw-adlaw ha, 3 ang mga daog, Lunes to Biyernes, 15 ka winners kada semana, sa sulod ina siya, 7 ka semana. Okay? So, ang premyo, take note of this, ang premyo ang nagahulat sa mga daily winners. Sa tagsa ka winner, may 6 ni siya ka oras. Take note. May 6 ka oras nga gahatag sa pag-claim sang cash, ka gift pack or gift pack prices pagkatapos nga ma-announce ang imo nga pangalan. So sa tion nga hindi ka makaabot, sorry na. Sa tion nga hindi ka makaabot ang winner abe sa natalala nga oras, meaning within 6 hours, no, magabunot liwat sang panibagong nga winner tubtob nga maklaim ang tanan nga mga premyo. So klaro na, last time kung marumduman ninyo, ginatagan ta 3 ka oras. Subong because of the pandemic, 6 hours enough naman na, no? Nga basta ikaw gidyang nakabati, amo nang bintaha mamati kagidya sa radyo or ma-monitor kagidya sa aton sa radyo, sa Facebook, no? Importante na siya para paglawag sa pangalan mo, kung nag-join ka, sirit ka dayon sa Bombo, may dala ka dira sang duha mo ka photocopy nga ID, no? Ready mo na nga daan, no? And paglawag ngalan mo, sirit para hindi ma-forfeit. Kay kung hindi ka mag-abot sang una, kung hindi ka mag-abot matiba-tiba ang sunod nga winner, this time niya, mabunot kita liwat. Amo nang ginambal, spread the sunshine, no? Kung sino to ya ang, dibla, mas damo ang gahatagan tsansa, no, nga makadaog. So, again, naghulog na sa inyo sa mga entries, a good by chance ka mo nga magdala or madala sa 3 ka mga mapalaron yung winners every day. So, masugod kita sa paglawag November 1, no? Take note, November 1, sugod na ta sa paglawag 2021. So, padayon lang kamo sa pagbakal kag paggamit sa mga produkto o kung sponsors agud makatipon sa inyo nga mga POPs. Syempre, unahon naton sa mga misis sa pulian subong maluto kita. Yara gid ang Silver Swan, sukang puti sarap asim, no? Or Silver Swan, wow, sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. So pwede niyo na magamit nga proof of purchase. Why usik gid ja, no? Isa ka empty stand pouch o kon label sa Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sa Silver Swan. Wow, sarap! 8 grams o kung 4 grams equivalent na ina sa isa ka entry. And of course, ang iniya maginhamban nga maayos ang buhay mo kung orokan ang gamit mo sa balay. Correct na, diba? Di pa na dali iya mabuka, basta kaya matabo, no? So, pwede mo dahil magamit nga proof of purchase sa ka-sticker o kung coupon nga may nakapagkit sang tanan, ha? Nga Bombo promo titles, okay na. Pwede mo i-join diri. And of course, amo na blang ginambal naton like everyday, kinanglan debla ang aton nga hygiene is a must gid na. So meaning magamit gid kita, no, after
after every bath para hataw sa galaw, use Rexona. So, pwede mo magamit nga proof of purchase sa ka-empty sachet sang Rexona Deo Lotion sa bisan ano lang nga variant o kon isa ka-empty regular sang Rexona o kon Junior Roll-On sa bisan ano lang nga variant. Kabahin lang ni sa mga proofs of purchase. Nga to niya nga pwede mo ihulog, bantayan ang iban pa, no, sa paglawag naton, magasugod na sa Lunes, sa liwat, October, or rather, nagsugod na kita, no, subong adlaw, or kahapon, ginlunsyar naton ini. So, pwede na kamo makahulog subong sa inyo sining mga entries, no, sa 1-2 Panalo Part 20, no, ikabyente na ning tuig para sa pinakamasadya nga pamaskwa sa masunod nga bombo milyonaryo sa mismo adlaw sang Paskwa, December 25, 2021. So 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw balde-baldeng pa-premyo na may cash siyahan pa. Good luck sa aton tanan, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige. Sa subong iya nga aga, chikero naton sa aton iya nga mga kauturan, kamusta ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Hambal ko na gani sa subong nga adlaw sa aton iya mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Ang pilahay magasugod naman today. Pareho man hindi balasang supposedly amoto ang pagtapos ang registration o galing may extension na ni subong sa University of St. Lasal. Meaning sugod subong Monday, October 25 until na ni sa Saturday, October 30 sa pagtapos ang COMELEC registration, drag yapons ang venue. So kayo na, hambal ko na gani antes magalas 4 sa Agasos ang pilahay dira sa Gwa perti nakalaba. Kung anong sitwasyon sang tinalikdan to, malugtapos ang COMELEC registration, same man yung sitwasyon. Amal ko na gani, grabe, why gid siya nagahubas? Amo gid niya kadamo ya ang nagaparehistro, no? Kung tanawon mo, amo ining eleksyon nga mga tao ya grabe perte sa registration. Nabilang ilang desire sa pagboto ara gid. Nga ayhan. Wala mo sa mga kauturan tanong umangot, nga aayhan. No. Di syempre, diretso na natin magboto mo, no? Una bes. Wala man naman makapugong sa imo kung magboto ka, kay diretso mo na magboto. Pero sa subong niya, mambal kagid niya, ay grabe. Amo na gid niya? Ka naka-extension na, amal natin yan isang last time, pati kay grabe na dinaguso na to pag last few days to sang registration, diba? Si subong niya kay nag-extension to, hindi na magitan to. Anong hindi tanto? Amo gyapon! So sa pagkadamo gidya mo mambal mabilib ka gidya mo mambal ka nga di ni sila halin man dre man gyapon amo ni kadamo ya diri sa may syudad sa Bacolod. In fairness kay tik tarawon mo damo ni giban sa populasyon naton sobra na kita 600,000 chikero naton. Una nga hugdat sa balita sa patrol si Bombo Liani Ziel Minardo. Good morning Bombo Ziel. Yes, sa Bambuan, good morning. Live kita diri subong sa University of St. Lasal Coliseum, Bambuan, kung sa diin makita mo mayara na nagapila nasa likuran ko Bambuan. Kag ining pila naton, amo ginahambal ta Bambuan nga kada rush hour gani, no? Gadamo-damo naman na Bambuan ang pila sa subong nga aga. Halin diri sa may mismo isang gate 1 asang St. Lasal, pakadto naman dito sa dalan sa nga shopping pagwaan dito sa isa ka fast food Bambuan. No, ko sa may doctors dito lapit na to dito. Ako na dito na dampi ang pila. So ginchekyar to nam tiginamba ko gani Bambuan do ka laba-laba gid sa nga pila sa subong adlaw. Ako na nga aga Bambuan mag-amon ni ka ang oras nga kung magkadto ka pa niya kung i-cater bisang COMELEC subong 400 or 500, so posible hindi na ikaw malabutan kung ikaw nga magparehistro subong ka magkadto kay te subong ang pila kalaba-laba na Bambuan. So gina-estimate naton sobra na sa 500 ka persona ang yari diri subong nga nag-apila agud magparehistro sa subong adlaw Bambuan.
kaupod naton gyapon no sa gyapon diri ang mga task force disiplina nga naga-checkyer sang sang seguridad sang aton nga mga kauturan kasubong man ang mga kapulisan sa nga Police Station 4 sa pagpanguna na ni Police Major Richie Gohe kag ang sa City Legal Enforcement Unit ari man di subong Bambuan nga nagaupod man checkyer sang seguridad diri sang mga kauturan nato na Bambuan kag kasubong man sang area para sa registration sa subong nga adlaw Bambuan kag ang aton nga panahon subong no manami kag medyo mabugna-bugnaw diri sa Sagwa o kono sa syudad sang Bacolod kag matawhay lang man ang dalanon subong no sa syudad sang Bacolod Bambuan sa subong nga ang aton ding nga mga kauturan nagapungko-pungko pa lang di anay no nagapulo pangapi kay wala pa man sang tagtaganay number sini no karon pa ni mga 6 AM mga tagtaganay number kag alas 8 pa ni sila i-cater dira sa sulod sang Comelec Bambuan. Orderly man, duway man sang may nagakwandra, do nagakumud-kumud, do nagapinangakig na, ayos lang. Yes, ayos lang nga Bambuan no kay kumpara naton sang nagliligad nga daw marambol na di sila marayot na subong nami di ang pilahay kay organize na kag daw na sa ulado naman sa aton nga mga kauturan na Bambuan no nga ang ginapanumdom permi sa ilang matawhay lang nga pila kag magsunod lang sa pagsulundan no nga magsunod sa protocol nga palinton na Bambuan sang aton nga mga otoridad para wala na damo nga komosyon o na kinagamo. So tawhay lang diri subong ang ilang pila managani ginanambal ta nga nagapangapi pa lang di sila na Bambuan kay medyo malawig-lawig pa ang ilang pilahon o kon hulat-hulaton diri kay alas 5 pa lang Bambuan sa mga isa pa ka oras para mahatagan sila sa numero no. Ate ang tsamba sini sang mga na medyo nakauna diri sa pila Bambuan kay aga pa sila niya nagapilila no ang especially mga 4 AM gid kay ang mga kauturan tay hindi ni pwede makapila nga gabi pa lang no kay ginadakop ini sila o ko na ginapapuli kay may curfew hours kinahalin alas 10 hasta mag alas 4 so dapat mga 4 AM gid sila ma-start sang ilang pila para hindi sila matikitan no o ko na madala sini sa police station ng Bambuan kay hindi pwede nga maggabi pa lang mapila na ikaw kay gina-checkyer ka ginalibot gid sang aton nga mga otoridad nga dapat hindi gid anay magapila sila kay kadelikado man Bambuan wala kita kabalo sang lakat sang panahon no nga base may kaso may mahitabo da karon sa imo nga timingan curfew hours so ang balik ara sa aton nga otoridad nga wala ina gin checkyer kay may curfew man so hindi gid pwede bawal gid na Bambuan. So sa subong ang aton nga pila diri malaba-laba na gid Bambuan. Ginaano ko bala, gina-imagine ko bala. Last time to, sang nagkahilapit nga magtapos, amo maning numero, mabat ka gani Bombozil nga sus, amo pag hindi ka kadamo, kagkaraba, ang wala nakaparehistro, driyas aton sa may syudad sa Bacolod, dumabilib ka man, no, Bombozil? Amo pag hindi niya kadamo, gali yang way kaparehistro, kay man, sugod sa extension sa October 11, nagadinuguso man gani sa mall. Subong, kumbaga lang abang dito nag-deja vu lang gani nga last time to sa registration to amo man nakalaba subong amo pag ini kalabang wala na akomodar amo gid Bambuan so do ka damo nagid no hasta subong nga gakatingala ta kung diin gid man ni sila halin Bambuan kung bala ining 400 nga ginahambal sang Comelec nga i-cater nila kung maka-cater gid man sila sang 400 Bambuan kay sa nagliligad ang 400 ni ay nang regular voters pala ni Ocon registrants Bambuan plus ta pa ining mga ara sa priority lane nga mga senior citizen no kag mga PWD mga nagabusong Bambuan wala ta kabalo kung na-cater gini bala ang 500 tanan sa isulod sang isa ka adlaw kay ti ko magambal ta nga 300 lang ang yapon ang na-cater sa nga nagliligad. So that's why siguro nga ang mga wala ni na-cater gabalik-balik sa gihapon na Bambuan kag hindi gihapon ma-accommodate. So amo na nga ginatan-aw taman kay sa subong Bambuan damo-damo sa gihapon ang nagapila no. Imagine ang base subong guro dito sa may astana ni sa may Robinson's Triangle kay nagliligad ya grabe gito ang pilahay sa dere. Sus grabe no.
Amo na blang ginambal hindi magwanta man yung pila. O galing ti, di mo man sila may question eh. Gusto nila magparehistro ti. Parehistro sila eh. Importante, nagkasunod sa protocol. Amo gani bambuan amo lang man ang pangayo sa aton nga mga otoridad nga kung magparehistro kamo, magpila kamo, okay lang na wala na problema sa ila basta ang ginapatuman no ako kung ginasaway sila bambuan dapat magasunod lang gid sila kay para man sa ikayuhan sang tanan kay ang iban kong kakisa gaka dalahig pa ang mga otoridad ni sa mga kaakig nila nga wala ta kabalo kung nga aga pangakig ini sila kay hindi man ni sila sa nga Comelec no nga nagpaulihi-ulihi ni sila sang rehistro kaga kakisa ang mga kapulisan panig-awan sa mga task force disiplina kag sa City Legal Enforcement Unit ang ilaya nga ginapang akigan na bambuan. Oo, timay subong wipe si Sir Taba, why man daw ay pagga pala malas da subong. Ari diri si Sir Julinggo bambuan so naga-istorya pa to siya sa piyak no nga linya kay ti kagabi pa lang ari man di sila gali nagalibot ako naga-checkyan sa mga area dari bambuan. Bombozil, pamangkuta na ba yung mga pamantanon sa likod mo ho? Nga, bago lang sila, ano ni manong 18 pa malang ni sila goro or nanong plastada ni? Taga-diin sila? Ari bambuan, so pamangkutan ta ini si Sir. Kahit do laban dari sa mga makita nato ng bambuan, mga pamatanon, ged. Yes, mamangkot ako, Sir. Pila na yung mga edad, Sir? O sa sakit iya nga tutunlan bambuan mangita ta di sang wala ga sakit sang tutunlan. Sakit ay yung tutunlan. Sakit iya tutunlan. Ari na si Sir. Yes, Sir, pila yung mga edad, Sir? Pila na yung edad, Sir? 18. 18. Sa saan ka lang nag-18? Sang May 23. Sa May 23. Ano gani imong pangalan? My Carl Ino C. Oo, nga bago lang ikaw nakaparehistro. Okay, ipa-check ko malang akon kung sure. Pero ako ko gid ang higit. Maparehistro sila. Yes, so sa bambuan, amaning ginambal tang ang mga mabaton natin nga rason kay bag-o pa lang ini siya naga 18 sa nga May lang ni siya ya bambuan. So bag-o pa lang sa nakaparehistro. Ering mga opo din nila bumbuan kalabanan na sa gihapon mga pamatanon no kag ang ari diri subong nga mga may edad na for sure mapa-transfer ini sila o kun mapa-reactivate sang ilang voters. Ma'am, good morning. Okay, good morning. Yes. Doon nakita ta nakadinagigan mo? Oo, gani. Natandaan ka ba kilala ako. Yes. Ari na bigo. Then kagani ligan ma'am na nagaboto sa Manila. Sa Manila. Yes. Nadamdaman ko gud mo. Oo, na-interview ka na siya. Oo. Ano siya ano kay namat pa-transfer na ko tigin-agahan ko na kay para kay gusto ko gyud makaboto subong kay syempre ano mo wala sa natigayon daw pila naka 3 times na mo wala ko kaboto ti subong kinang lang makaboto gid ko kay sa need ko gid wala yung mga registration nga direct. Hindi siya kitaon mo Brazil? Hindi ka mo kitaon? Nagpagbalik ko last 2018. Kasi nga dali lang. Para makita ang beauty ni ma'am. Okay, sige, de lang. Nagliko ang akon nga kamera. Sang pag-last ko 2018, naging pa-reactivate ko na sa Makati. Tiyambal nila, wala na ko kuno name. Dayon, nagsaylo ko sa Mandaluyong, dito ko nagpa-register. Tapos nung pagbutuhan na, hindi pa rin ako nakabuto. Kaya naalangan ko, nagpuli ko di sa Langilan. Hindi ako nakaabot nung last na Mayo na 3 years ago na, no? Yun, ito ginanglan subong. Tapos nagligan, ilang beses na ako pabalik-balik until before nga nang pahalin ko din. Nagpangita pa ko sa iban, wala ko kalusot, subong pa lang. So, subong na kalusot, kasi ma'am, ano ka na oras ng pila? Secret! Secret sa bambuan. As in, last time, sa ko pa siyempre, nakapila na ako sa sa first. So, kung isipon mo nga malin dito sa may gate 1, sa first gate nga nagalinya, mga ikapila, ikaw din nga naglinya. Pag hindi kasama ang mga senior citizen, balikan ni kanina, pang 11 ko kanina. Bakit siyang bagay ni ma'am, kaya nakapila na sa bambuan, nakauna na siya. Happy gid ko, siyempre gusto kong gid makabot mo, kay sayang walang boto ko. Ano ginang naga-drive kang nagaduso sa imo, ma'am nga mabuto gid ikaw sa... siyempre mabuto ko sa tama. Yes. Sa tama nga politiko nga pwede natin makapangayo basta makaserbisyo sa aton sang tuod.
na amo na insakto. Di gusto ko yung mabuto, hindi ko gusto masayang ang buto ko maski anong matabas, maski wala na ko tulog-tulog basta makabuto ko para gusto ko mabuto ko gid ang kandidato nga gusto ko. Yes. So, Diba? thank you so much, good ma'am. Okay, thank you. Yes, Bambuan. Oo. So, ang last time, ikakarason, yes. last time pag-interview mo sa iya, wag gid siya kasulod gali to ya. Yes, Grabe, Bambuan, no? kadamdam ikaw sang Oo. may nagakumusyon dari nga magrarayot Oo. na dari sang nagliligad. Oo. Amo na siya si ma'am ang wala nakahatagan sang nagligan number kay ti medyo ulihin na sila kag laba na ni ang pila dito na may sa may fast food na ni sila dapit ni ma'am nga wala na tagaan sang numero tungod sa kalabaon sang pila nagligad Bambuan. Yung subong niya, pasok yun siya sa banga, kaya ika-11 siya. Amo gid Bambuan kay te gusto ya gid makabuto no ngam ang leader gid ko no makaserbisyo sa aton na Bambuan. Gani man ati okay man, okay gid na kay it is our right nga magboto kita. Importante sunod na sila sa protocol, no? Okay lang da sila itikita mo. Damo pa gid dyan, no? Damo pa gid dyan sa mga kauturan ta nga wala nakaparehistro. So matingala ka lang amo pagining ka namuon o galing ting tawo nagamuad man amo ni kadamuon ng mga tawo driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. So ang aton na lang daiya masunod sila sa protocol, hindi na sila ya kun uli ka gid kun sa una ka gid para why na conflict kag wala na gamo, no? Yes. Patihon ta dira ya ang enforcement, ang city legal, police mandra, ang taga task force disiplina para inablang maski ga pinila kita sulusulhay man bala Bombozil. Ang maganda Bambuan kay ti isang nagligad no ang ginasiguro gini sa aton nga mga otoridad dire nga hindi o kon wala sang may makapanasok sa pila Bambuan kay may magdasok lang di sa may pila ang utok sinisang aton nga mga nagapilila no ilabi na gid ko medyo na uli-uli sila tapat na gid Bambuan kay ti dira gid nagahalin ang komisyon o kon pag ilinaway nilalisay nagligad gani Bambuan dumati na pungulay sila kay ti sino manabi manamian nga nagapila kadaya salutan ka lang golpe te laban-laban gid sila Bambuan amo gid ang ginatunaan sa kinagamo kisa ining pagsalot sa pila that's why gani kung magapila sila Bambuan no kag kung maghalin dira sila sa pila ginambalan lang sila sa otoridad kay kung kakisa may mga personal necessity sila Bambuan no ginahambalan lang sa mga otoridad nga malisensya lang sa ila nga hambalon sila nga ila na dapila kay para mabantayan man sang naga-checkyar Bambuan kay para hindi masalutan sang iba ng ila nga pila. Oo, kay kung nagapila ka syempre jutay tingke mo na bala jutay lang na yang alikday. Tapos makuan dayon ma-subject na dayon sa pag do inablang binaisay kay nga nagapainit ng isa ka isa kay why na nga daan tinulugan di ba si iban gutom pa so meaning ang pasensya mo taman ng kalipot no pero kung fair lang ang tanan kung sinong una siyang nauna kung ulihi ka dito ka sa punta para why na durugam mo amo lang gid na no anyway sige why man ka ulan no Bombozil. Yes, sa Bambuan, so manami ang aton nga tiyempo subong wala naman nagaulan, nagamat-amat na gani sanag ining aton nga kalangitan pero do sa parte diriya sa norte sa aton na Bambuan da medyo nagadulom-dulom sa south ya daw ga amat-amat na sanag. Oo, okay sige. Salamat gid Bombozil. Sa Bambuan live kita diri sa University of St. Lasal ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Salamat kay Bombolyan ni Zil Minardo. Unang ahugnan sa balita sang patrol gindarong sa aton subong yang aga. Dumabilib man kamo no sa mga kauturan ta. Mga kauturan to nagkapareser damo kay gusto nila makitaan ang mga nagapilila subong. So amo pagid na kadamo no. Dumabilib man ta no mga kung hindi halalin ganito kung kita pa man to sa mga interviews ang iban diri last time wala gid jay nakasalot. Super kalawig ang kagkalaba ang pila. So mo lang na sa mga magapila bala kay final week na ni kasi kung dinasokanay naman kita kung sino sa unahan siya. Kung nauli ka, ate paulihida para way isang durugam mo. At hindi mo man ibabasol kung gusto nyo magpila, gusto nyo magboto, diretsyon nyo na. Importante, sundon ta na lang gidya mga kabinan kung ano ang protocol nga ginapatuman sa karon. Okay? No? Awal ka nga. Sus, grabe. Do amo lang ni Bombolito nga eleksyon nga amo na bla mga kauturan ta damo gid may desire nga magboto. Isang una ya do hindi man gid ni amo ni kadamo, no?
subong niya sus pertigid. Pambagay sa iba na nga amanaw, kainit gid sang 2022 elections. TOE, halin pa lang sa national as sa local, no? Perte ka exciting sang Friday gani ginunsyar ang Gugma Bacolod, Guban. No, ini mga grupo sa mga kaparian, simbahan, yung gusto nila magbantay, encourage ang mga youth participation para sa nagahilap before, during, and after elections, no? Timayo man na, may mga amos na grupo para mas may magbantay. Pagkat tinagambal gani si Father Chris Gonzales nga, Father, anong pagtanaw mo sa election naton local? Minati, grabe tanawa ang mga magabungguanay. Subong tido ka-exciting man. Amo maniguro siguro, amo man na ako interview ng mga kauturan, tati, katulod sa ilang, mabuto, gid ko, kay, para mabutar, gid ko yung sa tsakto. Ati, okay, gid. Kag ang national ta subong damo pa posible nga magkalanabo. Abita, iba naghahambal nga kuan, wala na, hindi na kahit di ba, ang mga klaro nga magapapili, Leni Robredo, Manny Pacquiao, Ping Lacson, presidente, ang ginahambal ko, sino pa? Bongbong Marcos, Bato de la Rosa, mga personalidad ng mga famous. Tiyambal nila di Sara Duterte din. Ati, syempre, pulo pa huway, subong mo, amat-amat na siyang nagpakita. Tiyambal si man, mo presidente ni siya, or matandem siya ni madayon gid ang Sara Bongbong tandem, or Bongbong Sara tandem. Tiyambal na to siya nga, Sara all. Tiara gid siya, mapapili, inabal sa iba natin yung mga kauturan, no? So, amo na kainit, national. Panto diriya sa aton sa local. That is why mga kauturan ta, grabe man ang drive, perti man ang amuning mga amuni ang mga rason sa kun nga ang gusto ta magboto. Syempre, hambal ta na gani because diretso tagid ang pagboto. Bilang isa ka Pilipino, kumbaga mo naman kinabal, hindi mo naman kompleto kung sa legal age ka na, makompleto ang imong pagka-Filipino kung hindi kay mo iya magboto or magbutar, no? So dapat kay it is our right, gina napakapagkit sa aton nga konstitusyon sa aton diri sa pungsod Pilipinas, so dapat kita magboto. So subong hindi mo kamuna iya mapunggan, pwera na lang kung iban mambal nga hati kung halin pa na sa iban yun ginsaylo, hindi naman na. So gasalig sa COMELEC nga, di ba may mga ginapang question gani. Mag-ERB hearing kung inaya questionable ni siya bla or hindi. So amo na, no, ang aton lang gid na diretso ta na, pero susubong we have to remember ang virus gakaya kanay-kanay lang, pero ara pagyapon, so kinanglan mangin extra careful kita. Okay? Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pa nga mga tupiko, standby hindi ka mo magbuya sa aton, kay pila pa ka mga tupiko ang aton iya nga diskusyonan. Lang gida, standby. Okay, sige. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig.
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok. Okay, sige. Pabalik na sa aton nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Diskusyonan pagin naton ang pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita sa subong iya nga agadri sa aton nga palatuntunan, no? Pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita ang aton iya nga tutukan, no? Grabe man ang Manila Bay. Okay man why man niya sang problema ang Manila Bay kay tikon tanawon mo gintutukan man gid gintunuan sang gobyerno, no? In fairness, sang una ya do amo gining isa man sa mga problema kay to kahigko amo ni, pero in fairness subong gintutukan ang hindi lang gid naton makompormihan ini bilang pag butang dira sang dolomite sand na bilang puti nga balas kay ti ang Manila Bay hindi man na siya puti ang balas dahil hindi man na pareho sang Boracay at ti pare subong do mala Boracay kay gintampokan sang puti nga balas. Ang problema to before pagtampok kay pila ka milyon ka pesos ang gingasto sina agud matampokan sang puti nga mga balas, ti nagkala-wash out man ti subong okay na naman liwat. Ti ang ilaning plano, no, isarado sang Manila Bay ang Dolomite Beach tagsa ka Biyernes para patigayon nun ang maintenance kay ilimit man ang mga nagasulod nga mga tawo sa artificial beach agud malikawan ang syempre COVID-19 kay hindi maripot na titikdan ni semana pagbukas naman niliwat sus ginkantuan sa damo nga mga tawo kay ti puting balas mo, no? Tito ka nami Instagrammable mo ning ginambal nila. Nami magpa-picture, no? Tisuno diri sa kay Jacob Miemban Jr., ang Deputy Director sa Manila Bay Coordinating Office, ang ipatuman nila ang adjustments sa kasunod ni sa mga libo-libo nga mga tao nga nagsulod sa Dolomite Beach sa tinalikdan iya nga semana. Ti sa pagkahangawa nga mangin super spreader event aning bagtagsa, no, sang madamo nga mga tawo. Ginambal rin ni Miemban nga ginmanduanan nila ang ground commanders sang Dolomite Beach
nga for the meantime untatan ang mga pagsulod sa mga bisita pasulod mismo sa Pedro Hill entrance. Dobrihon ang ila sini nga numero sa mga pulis kag marshals para sa implementation sang social distancing. Tiginatun-an pa nila ang tanan ng mga proposals para masolusyonan ang pagdagsa sa mga tao sa lugar kasi syempre dagsaon gid ang lugar. In fairness nami man damo manalingaw pero humbal ta na gani no. Iniya ang pagtinlo sa Manila Bay why na iya problema. Ang inilang yang hindi naton maintindihan. No, kita nyo na sa mga autora naton while we are discussing. Hindi naton maintindihan. Nga kinanglan tagid na okay man na i-beautify mo siya pero ti ang balas na skilled do ano naman ang pagpasiguro naton nga hindi na magkalahawas ina. Amo na bala minilyon ti do ka wambal ka mga do ka hindi naman amo. Minilyon ka pesos ang gingastos ang gobyerno dira para sa sining artificial nga puti nga balas tapos pagkadapyahan naman sang balot na naman magkala-wash out na naman kasi syempre mabalik gid sa natural ya gid kung tanawon mo do ka malaborakay kay ti puti mo no so ang barka do kanugo no sang kwarta tigin himo gin iba ni gambal nato yung mga kutan tigin dugang tanaguro ayuda para sa pandemya or kung ano na ang ining budget ni kung anong pwede siling mahimo sa bahin iya sang DNR damo pa ng pasalamatan na dimbi ang balas hindi mo man makaon mo na how no doka hindi gidya amo no kinaiya do hindi kita konforme hamba talaga ni matinluan mo lang yung Manila Bay no para ma-maintain ang katinlo sino why naman na problema kaya anon mo kay natural yan na yang ito man gid yung balas. Pero kung tampo ka, okay lang na ako nag-alalawas manggad sa Pilipinas, wala man na problema, no? Pero sa sitwasyon naton subong, do ka untimely, bala bombolito, balikan nato ng patrol. Do ka untimely, bala nga kinanglan mo gidya i-beautify ni nga sa kadamo ka duro pa sa problema naton diri sa Pilipinas, no? Madamo sa mga pigado, tang mga kauturan nga, dualuson may gani kinanglan niya sang bulig, tapos here comes proyekto sang DNR, why kita ya believe sini? Kung mabilib ka pa nga at gintinluan ta mga amuni, mga ano bala, mga lugar nga dapat naton tinluan, no? Mabilib kaya. Pero asto nga magasto kita sa milyon ka pesos para lang sining paputi ontang balas nga bubuan ta dra balas. Do hindi amo do hindi kita ya konforme. Sa inyo be, sa mga kauturan ta, anong inyo reaction? Although kanami gidya tanawon kita mo damo ganin nga pa picture. No, kanami no tanawon mga kauturan taho ti balo naman kita subong nga uhaw man nga daan kita nga mag lagaw no kay te syempre do sa ano blay nga manug 2 years na yung COVID-19 pandemic so pagkikita nga atutuho sa Manila Bay ang ining Dolomite Beach so bao ti daga mga kauturan ta ning kinadto na dayon kay gusto diri mag pa-picture no pero hambal ta na gani sa subong nga panyempo, hindi ta niya kinanglan. Tinlo, yes, gusto ta, pero inabalang magasto kapag sa milyon ka pesos sa pondo, do hindi iya mo. Hindi siya timely sa subong nga tiyempo. Nga kinanglan taya, ang matudtuod, mga kauturan ta, damo na wadaan sang trabaho, damon kakagutman, so amo na lang na. Rather than amo sini, no? Amo na yung bagay, do hindi kita ya. Do, amo na bla, hindi nato na makompormihan sa ato niya nga mga kauturan. Ang iningasahi sang proyekto nga ginapadayaw ni sang Department of Environment and Natural Resources so kon DENR no sige so sa mga kabombo naton going back like diriya sa aton sa may syudad sang Bacolod sus nano man to ya sa dito ang shooting incident dito naman ni sa Banwa sang Salvador Benedicto kun sa diin may isa naman dito iya mga kabinan ka persona ang gintiro no gintiro patay tano naman ang pinaka ginatan-aw diri nga motibo no sa pagpatay sang sining lalaki matapos ni siya ang ginpaarakan sang tatlo ka mga lalaki sa banwa sang Salvador Benedicto sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Tisuno gani sa interview naton sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Everly Canto, Deputy Chief sa Salvador Benedicto Municipal Police Station. Ang biktima 42 anyos ni siya. No, ang pangalan si Geoffrey Torreña, kag-residente sang Sitio Magazine, Barangay Bago,
Salvador Benedicto. Naibaluan ni papauli na ni Kuntani ang biktima sa ila balay sang ginbanggaan ini sang ginbalabagan siya sang 3 ka mga wala pa makilalaan nga mga persona o kung mga tawo kag ginpaarakan siya ha sang lutang. Ti sa karon nagapadayon man ang pagpatigayon sa investigasyon sa mga kapulisan agud nga matumod ining identity sang 3 ka mga armado nga mga kalalakinan kag kun anong motibo nila diri. Kay santo sa investigasyon sang kapulisan, wala man sang malain nga record ining biktima sa barangay. Kag ini malapit naman sa kapulisan abing lugar, abi ang place of incident. Tinaga bulig man ini sa mga okay. So, butang balon, no? Sa aton nga mga kauturan, kung dumagabla wala record ining tawo, and then malapit man siya, kilala man siya gani sa mga pulis, nagabulig man ni siya kung yung mga kinanglan sa barangay, ilabi na sa Sitio Magazine, nga amuna ang pinakauling sitio sa barangay Bago. So, bangod boundary na ni siya sa Banwa Sang Calatrava kay Salvador Benedicto. So, si Torrenya, nagaserbe sang nga messenger. Oh, okay. So, okay man pagkilala sa iya. Ti ano ang pinakamotibo? Kaya nagagawa sa investigasyon ang posibilidad nga ini may kaangtanan sa duta. Apang wala matumod. So, santo sa witness, ning 3 ka mga armado nga malalaki, amo ning ginatanaw nga may kahimuan iya sang krimen. Namakon mo na. Ahay, ti duraan gid siya kabuhi. Anyway, diri sa aton sa Bacolod, balikan naton si Bombo Yanizil Minardo sa patrol sa dugang pang mga balita nga madulong sa aton sa subong iya nga aga kay ining preparasyon man sang Bacolod City Police Office ang pulo ka mga police stations kay ti sa interview naton sa tinigdan sa kay City Administrator Attorney Joseph Edward Quansing nga ma-release sila sa ang alkalde sila sa Bacolod sa memorandum ginapalerto ni sila tanan kay ti sa sining tigkalalag black close ang aton nga mga cemetery sa mga sementeryo si Bombo Yanizil Minardo sa piyak nga linya sa dugang pang mga balita. Bombo Zil, please go ahead. So, according no kaya Police Colonel Joseph Martir kay may ara executive order ang syudad nga ipasirado ang mga sementeryo sa maghalin October 30 hasta sa November 2 bombuan kung sa diin hindi pwede magsulod dira ang aton nga mga kauturan para magsindi sang kandila but before pa lang dapat sang nasiling naton nga petsa amo ina sila dira sindi sa kandila apang dapat magsunod sa gihapon sa ginapatuman nga protocol bombuan. So sa parte sa mga kapulisan ang ila diri nga pagchekyar bombuan sa mga sementeryo no magadugang ini sa police visibility ang City Director sa Bacolod City Police Office si Police Colonel Thomas Joseph Martir especially sa mga madagko nga sementeryo dira sa may Burgos Cemetery bombuan balidugangan na da ang mga kapulisan nga nagachekyar sa seguridad bombuan nga dapat wala gid sang may makalusot o kon sang may makasulod dira no sa patuman no dapat tumanon gid ini sa aton nga mga kauturan nga sa adlaw sang nasambit no nga mga adlaw sini hindi gid sila dapat makasulod dira dapat before pa lang maamat-amat na sila sindi o kon panglimpyo sa ilang nga mga pansyon bombuan no kung may mga parente dira sila nga nalubong so amat-amatan na nila before pa lang sa October 30 hasta sa November 2 bombuan kag naghatagid siya mensahe nga kung pwede ipaiway lang anay nga hindi lang dira sa may sementeryo sa mismo gid nga petsa nga ginambal kung pwede amo na gani advance pala makadto na sila kag mapatuman no magtuman lang sila sa ginapatuman nga minimum health protocol kag pagsulundan sang syudad bombuan. Kagabambuan, yes, ang may-ari ini nga pahayag si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office. May initial preparation sa Executive Order 50. Temporary closure ng mga private and public cemeteries from October 30 to November 2. Aside from that, we will be deploying police assistance desk during that period or 4 days, October 30 to November 2. Yes, and also we will be deploying prior to that and after that.
So mga October 26, 27 pa lang ma-deploy na kami. Then natapos siguro ang deployment namin mga October 4 na. Nga ginatanaw is ang kadamuon sa gina sa police visibility sa area sa kada cementerio, Colonel. Yes, of course, ma'am. Depende sa kadakuan man sa cemetery, no? Like Station 4, kadagpo sa cemetery, like Rolling Hills, Chinese Cemetery, Burgos Cemetery. So, i-augment din namon ang Police Station 4 para tugangan na namon sa kamon nga personnel from mobile forces and mobile patrol units para maka-augment kami sa ila strength to ensure also the safety and security of undas goals. Ano yung huli nga mga pahanumdom sa mga kauturan natin since nga may EO nini, may ordinance na hindi anay o kanasaradan apat kaadlaw ini ang mga sementeryo, Colonel. Yes, kung pwede lang tani no sa tanan nga kapulog noon, payuway ka lang anay going to cemetery, especially on the days of October 30 to November 2. Temporary close po ang atong mga cemeteries, private and public. Pwede naman siguro tayo makakadto dito before that or after that para hindi ta magdamo tao sa atong cemeteries para ma-avoid nato na spread ng COVID-19. Yes, so Colonel, cooperation lang gid kag coordination man sang kapulisan kag asang mga pumuluyo man diri sa Bacolod City. Yes, ma'am. Dapat gid binuligay kita hindi lang kay police, community, may mga mga force multipliers nga mapulis sa atin. Yes, sa Bambuan. So, to ang pahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martira Bambuan nga kung pwede, abanse pa lang Bambuan, na sila, mag-amat-amat na sila kadto sa sementeryo kay para pag-abot na sang nasambit nga date o kanapit sa Bambuan, hindi na sila magadinaguso kung hindi na pwede dira makasulod sa mga sementeryo Bambuan. Yes, importante Importante police visibility gid tuod. So kung ma-deploy sila sugod buwas kay syempre amat-amat na ni Bombo Zil, no? Yes. Makauturan ta for sure subong nagabinisita na kay sa sementeryo kay sugod sa Saturday wala na sang pagbisita. So subong pa lang amat na kita para hindi na dinangguso. Kasi syempre, debla, every November 1, namumanggid na mo because of the pandemic, amo lang nang naligwat somehow. Pero every November 1, nagabisita man kita supposedly sa aton yung mga minatay, sa patsyo, amo nang ato nakandan. Tigaling tanuhon mo na subong, no? Because of the pandemic, medyo, pulo pa iway talang na anay. Importante, nga mapangamuyuan ta na sila. Amo nang pinaka-importante sa tanan, no? Anyway, salamat gid, Bombo Zil. Yes, para sa pagpangalagad sa Bombo Report sa first edition, si Bombo Liani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat sa kay Bombo Liani Zil Minardo, no, sa dugang nga balita, gindulong sa aton subong yang aga. Diri sa aton yang panatuntunan sa Bombo Report sa first edition. So muna, panumdum naton sa mga kauturan ta subong nga tigkalalag anon tabi kaduha na ni nga tigkalalag nga do medyo hindi kita makakumpasyado. Meaning hindi ta na makabisita sa mga minatahimata naton sa mga tagsa ka mga sementeryo kung sa din gusto taman tanin sila bisitahan, although amo na lang ginabati nakakaano na nangin na kabahin na sang tradisyon naton or no nakaanda naton diri sa aton sa may pungsod Pilipinas nga every November 1 or sa Mindanao area, November 2 sila mono kay All Saints Day gid man ang November 1, All Souls Day November 2. Gabisita gid kita. Pero subong pahigad anay. Yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning. Kamusta? Anong mga dalag ko ang mga balita Bacolod? Sa liwat, welcome gid kag maayong aga sa imo, Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Syempre una update kami sa nagapadayon ni subong registration, voters registration diri sa Bacolod. Grabe. Ang sang tinalikdan to bala Bombo Richard nga naghahingapos nga bulan sang Setyembre to bala kay naghahingapos man to ang supposedly voters registration galing may extension subong. Kadi bala damo gyud pilahay mo ang sagwa sang University of St. Lasal kung sa diin dito sang last time to dito man gin patigayon ang registration
porteklabang pila, malabot pa to sa doctor's hospital, tilayo-layo na iya. Ti subong niya, amo man sa gyapon ang sitwasyon. Iba naman mga kontrol nga, din sila nagalalin man. Pero kung mag-interview kami, nag-interview kami, ti iban to, why pa na akomodar last time. So that is why nga, subong sila gidya, nakachansa nga magparehistro liwat. So again, do nag-repeat lang, amo pag niya kadamo ang interesado nga magparehistro diriya sa amon sa sining extension sang voters registration. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita ining 42 anyos nga persona patay sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Diyang natabo sini ining 42 anyos sa ginpaarakan sang luthang sang tatlo ka mga lalaki sa banwa sang Salvador Benedicto, Negros Occidental ni sang Sabado sang gabi. Sunog ganin sa interview namon sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Everly Canto, Deputy Chief sang Salvador Benedicto Municipal Police Station. Ang biktima ginkilala kay Joffrey Torrenia. Tiway pagyapon na kilalaan kung sino ining mga suspitsado nga sa likod sang pagpangluthang sa iya. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita sang sining weekend, ginapahayag ni former Bacolod City Councilor Ricardo Canutan nga nakakas na siya sa listahan sa nga kabahin sa drugs watch list nga gin-announce mga 2 years ago sa pagbisita diri ni President Rodrigo Duterte. Ginanambitan to yang nga pangalan. Subong nakasecure siya, may ara siya, gin-certify siya, may ara siya sang certification, halin iya sa DILG nga delisted na siya. Remove na siya sa listahan sa ahensya nga yara siya sa drugs watch list. Ibaluan ta si Canutan, former councilor ni siya, tiway ni siya nakatapos last time sa subong sang iya sa nga term of office before the pandemic, no, nagpahuway siya tungod nga, di ba, may threat to sa iya, ginlutang ni siya, pero nakasalbar siya. Subong ang bal niya, I am vindicated. So, amo ni so far ang mga balita sa amon ang preparasyon sa tigkalalag ang hambal rin ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang BCPO Director. Ang mga kapulisan masugod na deployment buwas until sa November 4 or November 5. So, amo ni mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya, sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Richard! Bacolod, check manaton karon Bombo Radio Rojas. Rojas, welcome and good morning. Good morning, Bombo Richard. Tugmanin na aga Bombo Radio Western Visayas. Nga mo, dali matalino pa ang mga balita sa syudad sa Rojas, kagbugos nga probinsya sang Capiz. Una kita diri sa latest COVID-19 update sa amon nga probinsya kay kahapon sa ginpagwa ka datos ng Capiz Provincial Health Office. Nadugangan kami diri sang 26 ka mga panibagong nagpositibo sa COVID-19. 7 ang naka-recover, kagway kami sa panibagong na record nga napatay bangod sa amo nga balatian. Sa kabugutan, may total confirmed cases na kami diri nga 9,231, kag sa ini nga numero naka-recover 8,476 or 426. Ang mga nagkalamatay 434. Kang amon subong active cases ang yara na lang sa 371. Sa dugay namon diri nga mga balita, may ari kami diri Bombo Radio Western Visayas nga kandidata isa ka presidential aspirant kay may no ining si Miss Dolores Kirao, taga Banwas ang Sigma, ang nag-file sa iya nga certificate of candidacy con COC sa pagka-presidente sa maabot nga 2022 national and local elections. Pagsaysay niya dari nga tisang October to 5, nagpadulong ini siya dito sa may bahin sa Metro Manila. Kaya October 6 na gani ini siya madinalagon nga naka-file sang iya nga certificate of candidacy. Kahit ang rason diri, Bombo Radio Western Visayas, balaan nyo ko naman nga may kami diri, may aspirant kami diri sa pagka-presidente. Inibangod, sunod diri kay Miss Kirao nga ginsugo ini siya, no? Sang Holy Spirit, agod nga magpadalagan sa pagka-presidente. Ay man, nakakabati siya
siya sa nga tingog halin man sa mga tao, no, sa mga pumuluyo nga magpadalagan siya sa pagka-presidente kay nagapati ni siya nga the voice of the people is the voice of God. Gamo na nagkato siya dito sa may bahin sa Metro Manila at ibalanta man nga kung magpadalagan ka sa national position ti kinahanglan mo mag-RT-PCR, but silingon magasto ka gid, no? Iti ining amon nga kapwa kapizen niya nagpadulong yun dito sa may bahin sa Metro Manila para nga mag-file sa iya sining Certificate of Candidacy sa pagka-presidente sa Pilipinas bangod man ti nagapati ni siya nga ginsugo ni siya sa Holy Spirit. Nadugay namon diri nga balita baw ay pag ginatapos ining serye sa love story ni alias James. Kay man Bomborado Western Visayas, may-ari kami diri dami sa Roa City. Hindi ka taga Roa City. Kung hindi mo kilala ining si alias James nga, isa ka sapatero or nagapang nagapang tahi sang sapatos. Kay man, halos permi na lang gid dyan, may na-link ini sa iya nga babayi. Kagatingala gid kami diri, Bomborado Western Visayas, kung anong may ara kay James, nga mga mambal ba natin ginapangita ni siya sang mga kababainhan. Kay man, naligan tuig, may ara ni siya nga live-in partner nga si alias Rose, kung mag-inaway sila ni alias James, nag-ano sa balagi na sakit niya, kaugalingon, kag nagawaras man. Nag-break na to sila, kag subong naman, may ara naman siyang nobya, kahagugma, nga si alias Gina. Sa naligad nga adlaw, sang Sabado to, may nagwaras nga babayi, dira sa kilid sa isa ka privado nga eskwelahan, dira sa may bahin sa Barangay 3, sa Taft Street. Kung sila sa pwesto gani, no, ini ni alias James, nga nagapang tahi sang sapatos. Nagwaras din si alias Jean, kay man nahibaluan, balan nyo kung anong rason, kung nga man nagwaras ni siya kay, waay magpasugot ining si alias James nga magkadto sila sa hotel, agod nga maghampang. Kay kulang pagdaan ang kita ni James, 100 pa lang kuno tiya nga kita, kag may kwarta man si nagtanay na gani, no, si alias Jean nga nga siya ang mabayad sa hotel kay man kay alias James na 370 pesos ang bayad. Ay may 100 siya, may kulang pa 270. Tinagambal si Jean nga may kwarta siya, ay paglantaw ni James 100 man ang ganyan kwarta, ti kulang sa gihapon. Ay nagpalibad si James nga hindi sila mag-akado sa hotel. Ay nga mo kay nagwaras gani, no, ini nga si alias Jean. Iging kustudiya sa mga kapolisa, mga katapos ng kapolisan, kay man nakalutangdan nga ara ni siya sa makahulubog or impluensya sa makahulubog nga ilimnon. Kag sa amon diri nga undak 2021 sa gihapon nag-amat-amat diri mga tao sa pagpadulong na sa amon kay man ang man sila diri wala man diri nagkulang amon sa lokal na gobyerno sa probinsya o sa syudad nga magpahanumdom nga kung mahimo magpadulong na lang sa mga sementeryo sa temprano para malikawan ang pagdadinaguso sa mga tao sa among mga patsyo. So, para mo yung madalakuan ng mga balita dahil sa mga syudad sa bugas ng probinsya sa Capiz, balik sa imo, Bombo Richard. Salamat din, Bombo Radio Rojas. Check pa natin karon, Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning. Welcome kag good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Richard. Ang mga nagapanguna naman nga mga balita diri sa Banwasang Kalibo, kag kabugusan nga probinsya sa Aklan. May yara nga gin-surrender nga firearms, no? Samon nga may malay PNP, no? Ini gintunog sa isa ka concerned citizen, partikular ini nga isa ka unit, no? Sang caliber 38 revolver, Smith & Wesson, nga wala nasang serial number, kag wala man sang ammunition, no? So ginasurrender rin sa taga-search and Mobile Force Company, ay punahan ni Lieutenant Tortoya ang platoon leader, no? Nga naman sa supervision ni Police Major Regis sang Force Force Commander. Siyempre, muning kaparti nila ang no? Ang baylo, bugas, no? Kung may yara kang ginasurrender nga mga
firearms kag mga explosive kung ano na ang mga explosives kapareho sang isang ligat o granada ipagabailuhan nila no sang isa ka sako sang bugas programa ina no nga ginunsad sa amon nga taga Maglan Police Provincial Office. Kag sa dugang namon nga mga balita diri sa amon sa nangligat tong adlaw sang Sabado no petsa 23 na lubog sa baha ang halos majority namon diri ka mga banwa diri sa amon sa probinsya sa Aklan ni so far kagapon no may mga yara nga mga dalanon no ang mga steel sa gapon lubog sa baha pero passable naman kahit paano nagnubo naman ang level sang tubig baha pero subong damo ang nagapanawagan partikular sa may part sang second district sa amon sa probinsya sa Aklan dito tuman kadalom ang tubig baha no sa banwas sang Makato daw dali nang gid maglapas tao ang panto no ang tubig baha may mga panimalay ito nga ang iban way way ning ginexpectar sa amon nga maklanon nga amo sini nga manabo ang iban way makapreparar ang ila to nga mga butang way na nila asikaso no so dako ini nga damage iban amon nga maklanon particular to sa may second district sa amon nga probinsya sa Aklan ipadayon na sila nga nagapanawagan na kung sino man ang pwedeng makatag sang bulig mga bayo kung ano pa kay man way gid na sang may salbar ang iban namon nga makigmanguran sa second district matapos ang way untat nga pagulan nagtuga dayon sang grabe nga pagbaha. Pagabot naman sa undas sa 2021 diri sa amon sa probinsya sa Aklan subong adlaw sang Lunes kag sa mga masunod nga adlaw sa sining Domingo respektar nga kadto ang pilanaton ka maging manguran sa mga pipila namon diri ka mga sementeryo partikular diri na sa Banwa sa Kalibo kay man ang iban naga-desider nga buwas or subong adlaw para at least makalikaw man sa damo nga tawo na posible man nga magakadto sa mga pipila ka mga lubngan diri sa amon sa probinsya sa Aklan pero ang among otoridad alerto na no kag kaupod ang taga-Bureau of Fire Protection may mga pagpang-deploy na no sang ila nga mga tauhan para nga magbantay sa mga lulubngan diri sa amon sa Aklan. Amo lang ni mga paunanin namon nga mga balita sa Banwa sang Kalibo kag kabugusan nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Richard. Salamat din, Bombo Radio, Kalibo, Bombo Leonard. Mga balita dari sa amon ang libre sakay ginpauntat na niyo kay way na kuno budget ang Department of Transportation may ginapaboran sa mga drivers aga paningalma mga drivers rin sila niya may ginapaboran gi sila libre sakay sa mga buses kani nga damo ni capital dako ni negosyo nila ginapasugtan man tapos damo man sa nagreklamo kay tuod nga libre sakay pero wala man nagapasakay kay iban ginalabay-labayan man lang nila dugangan pag kay gina-expectar magsalta dugang naman ng oil price hike na naman, masaka naman ang petroleum products. Kaya expect ni buwas natin ikasyam na ini nga semana pagsaka sa petroleum products ang basa mga drivers ba magamo ni nga sige-sige ni daw putuhon na gidang mga drivers ba mamigado gidang mga drivers ni aga pa sila nagalmadre bangon sa sini nga sitwasyon sa dugang pagid nga mga balita dugangan pa niyo kay sige pang kawatay sang gasolina kag krudo gina-expectar basi nga magpulo parking mamlay ilang salakyan kag say punon man ang ilang krudo o kon gasolina. Sa dugang pagin nga mga balita may ari diri nga detachment sang pulis ang gintuyo nga isudlon no pinalukpan sang katapos sang communist terorista ginatanaw diri ang ilang base diri sa Barangay Mayang sa Banwasang Tubungan, Iloilo nagapatigayon ang ilang sining hot pursuit operation kami pinalupok to kapon nga IED diri kung sa diin ang ilang sining nga detachment dira na sa Barangay Mayang Tubungan ang pagpatigayon sa hot pursuit operation nga naka-encounter pa siguro mga minutos nga pagbaluanay sang lupok kag pinalukpan man sila sang duha ka improvised explosive device. May natabo mga almost 7 minutes
nga far fight sa tunga nila nga nagresulta man sang pagkapilas. Wala niya maigo sang armas kundi napilas bangod sang IED ining si Patrolman Jesse Castamado kag Police Corporal Janelle Simpas napilasan yung dalag ilayon sa pinakamalapit sini nga ospital. Napadayon ang investigar man sang sining pulis regarding sa sining pagpalupok sang IED. Kag masobra 50 ka mapumuluyog gin pang evacuate sa barangay Dagsahan sa binabistang Gimaras ang damlag lang tungod sa rock slide hindi nagid pagpabalikon base sa assessment sang Mines and Geosciences Bureau bangod highly prone ini sa rock slide. Hindi na ni pagpabalikon sila pakitaan lang sang iban sini nga lugar nga tiniran. So far mo mga balita dari sa amon. By the way, Bombo Radio Bacolod ang pamangkot sina dari paano na cleared ining si Mr. Kanutan dala sa listahan. Nagsala lang ang lista, nagluhod sa kay President Rodrigo Duterte, naguntat ang iyang negosyo sa droga, nga among rason abi sa pagkalista dito sa iya, or anong ambal sang presidente sa iya, I am sorry, Bomboan, Bacolod. Actually, Bombo Richard, ang nagwa ang pagpahayag ni Mr. Kanutan, may ara siya kagin bitbit nga certification. Ini nga certification, ginpermahan ini siya ni DILG Secretary Eduardo Anyo, no? Ang ginhambal diri sa iya nga certification, Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas, nga delisted siya, removed siya sa listahan sang ining drugs, watch list bala sa sinaahen siya, wala siya sa listahan. Kaya una bes, after to kuno gin-announce sa iya sa kay Mr. Tan, after gin-announce ni President Rodrigo Duterte, gin-pa-validate ato kay ti siya mismo nagahambal, wala siya sa involvement sa illegal nga droga. So karon after validation, wala galiya siya dapat sa lista. That is why nga amo nang pagkaka sa iya, meaning una bes dapat wala siya sa lista kay wala man siya involvement sa illegal nga droga, Bombo Richard. Abi ko nagraduar na siya kay may certificate na siya. Te pwede bala lawagon mo kag ipabalo sa publiko nga ara sa listahan sa illegal drugs tapos i-clear lang sa gulpi. Pamangkuto namin na amo ning nalawagan yung mga mayor sadto kung may mga certificate man sila nga pirmado ni DILG Secretary Eduardo Anyo, hindi bla Rojas. Eksakto rin, no? Bombo Richard, kimay na krain man na yan imo yung halag yan hindi ka galimbolbado na sa ulihit, kakasun ka man ng galit, mambaro ba lang na samara na dungisa na itong imong pangalan, Bombo Richard? Tani, natapos sa pattern na sini, kung matabo, kung wala sa malawagan, ano kaya mo ni, gin-kwan lang, gin-gulpi lang, gin-kakas, pwede man na lang ma-announce ka na, tapos kakasun lang, ganong punto sini, pauwian lang daw, hindi man to insakto, daw, hindi man daw wala man sang amo sinatani nga matabo kay kaluluoy man sa isang tawo karon sa amon diri na pila ka mayors, 1, 2, 3 kay pila ka mga police diri gani na dala way man to sila may mga nadala nga certification ang ambal man lang nila cleared na sila kalibo. Wow, amo na ang budlay da Bombo Richard no kay ito na no sang una gintawag tapos pertigid ang ang kauya mo bala nga nabatsagan kay man nationwide na no nakabating kauya nga tawo matapos ginpalanganan gintumod sa government kamo na may involvement ka sa illegal nga droga tapos subong pinagi lang sa certification wala ambal nila wala ka na sang involvement basikon may connection naman ni sa palabuton ng eleksyon Bombo Richard. Ati, mabalaan ka ng puwersa ni Kanutan, diba sa Bacolod, diba? Doon na mo ni sa tawo, bumbuan? Oo, kay, diba, antes ni siya nga nag-untat, bala kay nag-ano ni siya supposedly, subong ni nga 2021, 2022 matapos iya term, kaya di nagpa-iliher niya siya bilang konsehal. Number 1 siya nga number 1 siya nga counselor. Kaya hindi naman na malipod sa aton. Tagiyan niya siya sang bantog balang resort. Ya bala, Bombo Richard? Oo. Tani, tapos sa tani term niya. Pero bati mo, mapadlagan sa liwat. Mapadalagan sa liwat. Makonsehal siya balik, Bombo Richard? Ati, given na
Sige, amo na laban-laban, amo na nakita sigurong pwersaya, kabalo ka man, kung mag-abot ang presidente, nagalabay lang na kag nagapangilay lang sa Iloilo, pero sa Bacolod nagadiretso. Anyway, hindi tanang kamo pagbalikan na, salamat yung sa aton sa mga... Thank you again sa aton yung mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Huwag naman kita yung mga kabiyan naman nabilin nga tiyempo, ha? Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo France Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyong alagad, Bombo Ann Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Paradyo Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Teresita Miket, nagapuyo sa Porok Santol, Barangay Mandalagan. Nagkadto ako diri sa stasyon sang Bombo Radio. Gipaislan ko ang radyo kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian sa RMN, Radyo Agong. Hindi ko kasaw kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian. Halin sang una mamati gid ako, bata pa ako sa Bombo Radio na kami kay taga diri kami tumandok sang Mandalagan. Kag madamo gid nga salamat sa tanan-tanan kag nakahatag siya sa akon sangkas nga 1,000 pesos. Nakabulig ini sa akon maintenance, adlaw nga tanan. Madamo nga salamat sa Bombo, sa staff sa Bombo Radio. Natandog gid ako nagtulo man ang akon luha sa pagpasalamat. Ang 1,000 makabulig ni sa akon, ibakal ko sa akon maintenance kag akon man pagkaon. Bilang isa ka nanay nga gapanglabada lang subong wala na ako trabaho tungod nga pandemic, hindi na ako mabaton kay tungod may edad na ako. Amo na nga nagpasalamat ako sa Bombo Radio nga bulig man ini sa ako, naginatag nila nga kas nga 1,000 kag may ara pa ako transistor radio na mariso-liso ko man kag sa ila man ako gapamati sign on sign off. Madamot nga salamat. Basta Radio Bombo #1. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Diyos, makapangamuyo
pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang